Mga di pasahero nga van sa Mohon Arevalo nga nagabiyahe padulong sa Antique, ginsaylo sa Terminal Hub sa Mandurriao, Iloilo City. Tagdumalahan sa terminal kag Iloilo City LGU, nagpahayag nga wala makonsulta sang LTFRB 6. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Mohon Terminal sa Arevalo, Iloilo City. Zen? Jert, nagpabutsyag sang pagkadismaya ang mga driver kag dispatcher sa mga passenger van matapos nga nangin mahina ang ila kita kasunod sang pagpasaylo sa ila sa transport hub sa Mandurriao. Umpisa subong nga adlaw ginsaylo ang mga passenger van nga nagabiyahe padulong Antique diri sa Terminal Hub sa Mandurriao, Iloilo City. Ginareklamo sa mga driver kag dispatcher nga tuman kahina ang ila kita bangod gulpyada ang pagpasaylo sa ila. Dito damo pasero mo, lapit pa sa series. Dire way gingulpe lang siling sapit sa 27 Lunes nga adlaw nga malin kami din. Damo mapiktuan mga upod ko, piktuan. Si Maria nga mapauli sa Kulasi, mas luyag nga magpabilin kuntani ang terminal sa Mohon Arevalo bangod hindi na kinahanglan nga maghulat pa tungod dasig nga mapuno ang van. Dasigay ang pasahero sa Mohon. Dahil kay diri daw pa daw hina ang pasahero diri mas damo sa Mohon. Suno kay City Councilor Lyndon Acap nga Terminal Operations Manager sa Mohon Terminal, wala sila makonsulta sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 angot sa pagpasaylo sang UV van. Gina-question man sini bangod may existing nga perimeter boundary ordinance nga nagakontrol sa pagpasulod sa mga public utility vehicles sa syudad sang Iloilo. Even though we can say nga ang LTFRB is in regional, national level, regional director ang nag-order, but he has to respect or to true channel sa LGU sang syudad sang Iloilo. So by ordering an immediate order, I think that is what we call the superseding or dako ina nga tampa sa guya sang local government unit. Ginpahayag ni Committee on Transportation Attorney Cedric Cabaluna nga wala inisang detalye angot sa mando sang LTFRB. Suno sa Iloilo City TTMO, wala sang proper coordination nga natabo antes sang pagpasaylo sa mga van. Ako ya verbally na notify no. Ang kanyang suggestion nga dapat mag-formal sulat gid sila sa aton nga mayor. Di siyempre may mga regulation ordinance nga gina-follow diri no. Munang perimeter boundary ordinance. Sa pahayag sang LTFRB 6, may direktiba sila sa Central Office nga inspeksyonon ng mga terminal sa Iloilo. Lakip diri nga ginchecker nila sa October 20 ang Mohon Terminal. Nadiskubrihan sang ahensya nga may kakulang ini sa pasilidad, pareho sang kakulang sa waiting area kag kakulang sang toilet facility. Rason nga temporaryo nga ginpahalin anay ang mga passenger van sa Mandurriao, ilabi na nga padulong sa Tigkalalag. Pursuant to our mandate, gin-notify namon sila sa mga discovered deficiencies. They are given a period to comply, to correct these deficiencies. Ang iban nga mga driver kag pasahero sa Mohon Terminal, luyag nga mapasanyog pang pasilidad, agud mangimatawhay ang pagsinarayo sa lugar. Parehas man sa mga terminal sa Ibanig, gabayan makaminsak to mo. I-improve lang kuro di ang mga mga like CR. Pwede dugangan kuro na siyang ang CR nila dugangan sa isa pagid kay like PWD, yawan ka kahulat, pila. Jert, ginhatagan sang LTFRB 6 sang 60 days ang tagdumalahan sang Mohon Terminal nga makakomply sa kakulang sang pasilidad apang sa tion nga hindi makahingagaw mag-extend naman ang mga UV van sa transport hub. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye, Zen Kilantang Sasa.